Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon na nga daw Sabado kita. Sabado nga presentation kung weekend presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Today is March 6, 2021. Aksyon Hotline. Nauna kita nga Sabado sa ikatatlo na nga bulan karon iyang nga tuig 2021. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagasunod na diri sa aton nga pagpangaragad karon nga aga. Hindi lamang sa mga online listeners naton nga nagamonitor paagi sa Facebook Live kag subong man sa YouTube. Ang mga nagamonitor man nga magka-aksyon naton paagi sa on air, no, sa ila mga transistor radio, sa ila sining nga mga monitor sa salakyan. Kumusta kamo? Halong gid no kapin pa sa mga nagabiyahe out of town. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad until 9:15 in the morning. Ang mga listeners naton ginabiabi tagid kung makapartisipar kamo diri sa aton sining nga pagpangalagad pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe gamit dira ang inyo sining nga mga gadget, cellphone man o kung tablet, ang inyo sining nga mga laptop, kay pwede gid kamo dira na magkapadala sa mensahe sa available nga chat room sa aton sining nga Facebook. Kadto ka lang sa comment section, no? Dira pwede amo man sa YouTube. Aksyon Hotline. Feel free sa pagpadala sang inyo nga mga mensahe karon nga aga, no? Kay basahon ginaton ina dugay-dugay. Aksyon Hotline. Ang marami gid kun inyo malike kag ma-share ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod parang iban paraton nga magka-aksyon nga wala makahibalo sa nga aton sining pagserbisyo pagpangalagad pagi sa internet ukon pagi sa online
sa Facebook kag YouTube, mapahibalutaman. Aksyon Hotline. Mga Ilonggo OFW din kaman nga bahin sang kalibutan, kabay pa, maayo lang ang inyo kahimtangan. Kag welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Good day anuman nga oras sa inyo ginahamtangan. Aksyon Hotline. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad nanong pinagamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Buwas nga adlaw amo ini ang panugyan o ginpapanaog sang Department of Health sa duha ka mga hospital diri sa syudad sa Bacolod nga gin-identify as part of the priority list or priority nga mabakunahan na ang mga medical frontliners sining mga hospital kagini among Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Aksyon Hotline. Lakip na diri ang Riverside Medical Center. So kung nagtawon naton kahapon kundi may ara sa ginpatigayon nga ceremonial vaccination, in fact gintawag ni City Administrator M. Ang nga pag-umpisa sa pag-roll out na sa bakuna for COVID-19, buwas nga adlaw iya, sigurado ini nga mga hospital, no? Sila ang nag-set up sa pagpahamtang sang vaccination centers, no? Sila na gid lang ang bahala or in charge dira. Kaya pamangkot diri, basi pa man lang karon si Dr. Julius Drilon, mga sugilanon ta kay kung buwas gintalan na ang ila vaccination program, and take note, ini mga medical frontliners nila, mga medical workers ning mga hospital. What will happen to their operation? Kung tanan sila dulungan ni karon nga injeksyonan, ano matabo sini? No? Maka-cater pa bala sila, makatatap pa sila sa pasyente, makabaton pa sila dira kay ti ko nang tanan karon sako ano ang ginhimo diri nga design or plano sini nga mga hospital. Aksyon Hotline. Ibalungon taman kay Congressman Greg Gasataya kay ariho kundi nagumpisa na ni, no? Nagumpisa na ni ang pagbakuna. Dito sa national nagumpisa, of course, sa bilog nga Region 6, ang ginhimo kahapon nga ceremonial vaccination amo ini ang labing una nga vaccination program, no? Una gid nga natabo nga pagtublok sang bakuna nga Sinovac nga natabo sa bilog nga Region 6 ang ginpatigayon kahapon dira sa government center, sa lobby sang Bacolod Government Center. Aksyon Hotline. Now, kahapon anom, no? Ka mga medical frontliners, 5 ka mga doktor, 1 ka nurse ang nagbaton sang first shot, no, sa sining Sinovac vaccine. Although bilog nga Region 6 may ara gid man niya mo kada LGU nga gintumod nga nalakip sa priority program o kung ginatagan sang allocation coming from Metro Manila. Expectedly, sila nga mainadlaw may ara gid man na sang hiwaton o patigayunon nga pag-vaccinate kung sino man ang gintumod nga mga medical workers sa ila sini nga mga areas. Aksyon Hotline. Tibaloon tanag karon kay timely ini nga ma-discuss with Congressman Greg, no, kay nagligad nga adlaw, if you remember, may ara sang permahan si Presidente Rodrigo Duterte kag ining ginlagdaan sang Pangulo para ini sa ginatawag part of the vaccination program sa gobyerno. Now, ti gusto ti pa-discuss ini kay nalakip sa among ginpirmahan o ginlagdaan sang Pangulo. Amo ini ang support sang government in kaso support sang government in kaso ginman nga mayara sang mabatyagan nga side effect ang isa ka persona o kung individual nga nabakunahan. Aksyon Hotline.
para at least makabulig sa aton eksplikar, no, kay although kahapon mga gin-injeksyonan o kung ang gin-immunize o kung vaccinate kahapon, ang mga doktor kahapon nagambal siling nila may ara gid man ina, that is a normal effect or mabatyagan, pero hindi gani side effect ang pagtawag ni Dr. Gayares. Kung ma-injeksyonan ka mo, number one, may mga mabatyagan ikaw nga inflammation o kung magaresulta sa inflammation ang agis ang dagom, no, kag iban padira nga pwede magdulot sa imo sang hilanat, no, siling ni Dr. Gayares, but ina siya in the next few days mo pa mabatyagan. Aksyon Hotline. Pre balon ta nagkaroon dugay-dugay para sa kasayuran sang publiko, kay importante ini no, nga ma-aplastar ta sa aton nga magka-aksyon kay nagalaom ang siyudad sa Bacolod, ang mga city officials na kahapon and even the member of the AUC and the COVA Council nga at least ang pagpakita sa mga doktor sa pag-aktual nga pagbakuna sa ila kahapon makabulig no sa mga pumuluyo sang syudad nga matagan kag madula ang ila sini kahangawa no ang kumpiyansa nila para bala magpabakuna. Aksyon Hotline. Tiyang gobyerno may ara mo sang COVID-19 Vaccination Program Act kag inpirmahan si Presidente Rodrigo Duterte. Way labot mapapos ang purchase sang kinanglanon nga vaccine sang government units. Tiyari gido ang kabahin sa pagbahin sang pundo para ibayad sa pa-ospital sa mga nagabatyag sang side effect. Timayo man at least ay ara nga tikang ang gobyerno. Online sa hotline. Online. Agon sa joining us over the phone is the Lone District Congressman of Bacolod City. We have Congressman Greg Sataya. Kong, how are you? Good morning. Aksyon Art, may ngagasi mo, may ngagagit sa aton ng mga tagpalamati, no? Kag salamat gid nga oportunidad. Salamat gid Kong for the time no ginatag karon nga aga. Now, can you help us nga mag-explicar kay nagligad no may ara sang ginpirmahan ng presidente sa President Rodrigo Duterte pati ini sa COVID-19 Vaccination Program Act no kag nalakip man sining ginpirmahan sa Pangulong Kasuwa namo ni siya ang support sa government in case nga mayara sang mga vaccinees o kung mabakunahan nga magbatyag sang side effects kag magpa-check up sa hospital. Tell us about this, Kong. Well, Aksyon Art, salamat. Actually, ina siya ng akta republika parte sa pag-establishar sa gobyerno sa iya sining vaccination program as well as sa pagpatuban sa pila ka mga pag-amendar sa pila ka mga polisiya para mapadasig no ang pagbakal sang vaccine, ang pag-provide sang pila ka exemptions no under the procurement law. So ang ining akta republika sa House nag-refer ni sa Committee on Appropriations no and ang mga salient points rin aside sa procurement policies kagin pangamendar amo ang pagbutang sang number one indemnification fund. Ang indemnification fund amo ni siya ang isa sa mga requirements ng pharmaceutical companies before magsulod sa or kabahin sa kontrata nga pinapirmahan ng government agencies, no, LGU at national government. Ang indemnification fund ini siya pundo na iset aside sang national government regardless kung ang bakuna ginbakal sang LGU or national ma-set aside funds para gamiton na if in case mayara sang adverse effects no after findings and evaluation na nagresulta sa pagbakuna Aksyon Art no. So it is about 500 million. Ang implementing agencies ini would be PhilHealth, but there is a committee which will take care and ensure na matupa sa eksakto kung nagkakadapat if in case meron sa adverse effects Aksyon Art. So bali ang pondo gali kung magpa-hospital ka ginman halimbawa way na itong ginambal nga mo na matabo may ma-hospital pero kung in kaso nga may batyag sa adverse effect
bali ang PhilHealth amo magabulig sa tion nga magpakonsulta kung magpa-check up ko sa hospital kong. Yes, it will be covered by PhilHealth. Tungod ba pundo agin set aside solely for that. Pero hindi na basta pagtalang balaya nga siling makadtuko may matasig ka proseso nga pag-imuon. Okay. At may mga national agencies na mong mag-in charge ini, no? Among others ang Department of Health, no? Kaya under ini sila sining concern. So ang iya lang gali part diri sang local government unit nga tibuligan no ang patient kumayara gid man way man naton na pangayo nga mo na matabo kumayara gid man nga mga case mo na mabulig ang LGU sa iya sini pumuluyo nga mapadasig process pagid through sa government agency. That's correct, Aksyon Art, no? Mali ang in terms of procurement, there's this tripartite agreement, meaning it's between the LGU, the national government, and the pharmaceutical companies. Although, direct ang pagbakal sa LGU for a negotiation sa LGU pag procurement sa pharmaceutical agency, no? But there's a need for na magsulod sa isa ka tripartite agreement para bala plastado ang pagbakal sini Aksyon. Yes. So anyway, why pa man because we are expecting ang city government of Bacolod is expecting ang bakal niya mga vaccine basi kung sunod pa nga mabinulan no ma-deliver diri sa aton sa Bacolod kag mapatigayon ang mass vaccination. But first and foremost, ang imo personal nga reaction kong kahapon may ara na sang ginpatigayon na ceremonial vaccination. In fact, may roll out kisang vaccine na sa ka mga medical frontliners nga amo to nakigbahin kahapon sang activity. Anong expectation mo after sinikong? Nagtawag ko kay Regional Director Munisipyo sang DOH last Wednesday pala ito, Aksyon Art, no? Ano subong? Wednesday. Kagin pamangkot ko siya, no? As to the schedule and proseso. So that's correct, no? Ngati, ang ginuna would be ang aton duwa ka tertiary level 3 referral hospital, meaning ang mga hospitals bala nga gina-referan sa mga severe cases no sang COVID no sa mo ni prioritize with for 3,000 persons and about 7,000 vaccines nga nagabot. So ang atong personal stakes na yan ngati pasalamat kita no kay ang pag-roll out sang national government sa nag-inabot ng mga bakuna butanggid sa mga lugar na nagkadapat nagkapaiko na meaning wala ma-left out ang mga probinsya balaksunart hindi lang kayo na focus sa Metro Manila kundi pati probinsya aragit no? Okay. Parang ng mga highly urbanized centers na butanggid and I think hopefully magkapadayo ng ining proseso nga wala sa may malintang kag malabutan gid ang nagkadapat no which is a priority at this time would be all the medical frontliners and the health workers down the line dito sa Congress although may ang inyong mga meeting via online gihapon why sir sing initiative nga mahatagan man next priority to be vaccinated ang mga miyembro der as house nag-purchase na I think ang house Aksyon Art no pasubmit ang tagsa ka office no sa number of employees dito sa Manila and then sa mga probinsya para at least mapatuman man ang pagkabakuna sini sa ila in time no so I think may mga efforts mga ginahimo ang leadership with regards to this sa Japon in coordination man no, sa aton sining mga ahensya sa gobyerno especially ang proseso kung sinong unahon sinong sunod no and nga mga aspects sa kanila. Sige, on that note kong salamat gid unless may mga bag-o kag progress sa mga follow up mo kag bulig mo na ligad o kung tinguan mo gid nga mabuligan especially sa issue sa Dolly what was the update sa to kong? Aksyon Art, no, salamat yun, no. Anyway, ang Dole,
parte sa tupad, may implement naman na national government within the month. Kan sige-sige na siya, no? Kaya we were able to request for a bigger funding for Bacolod City, which is to be implemented sa Japon by the Department of Labor and Employment Action. Aha. On that note, Kong, salamat gid sa time. Good morning, kag keep safe. Salamat, Aksyon, mo power sa inyo. May ngagarang padaan kita ng maghanong. May ngagas na. Aksyon Hotline. Congressman Greg Gasataya sang Bacolod City, no? Ang Lone District Congressman diri sa sudad sang Bacolod. Ano pa gid ang pinakamadalag kong balita nga aton tutukan diri sa aton sining pagpangalagad? Aksyon Hotline. Bacolod City may anom ka mga panibago nga kaso ng COVID-19, apat diri local cases, may araman sang duha ka mga LSI. Aksyon Hotline. Ariyo i-check tani karon pagbalik tabla. Mga negosyante ginaligar nga nakabaton sang extortion letter gikan sa nagpakilala nga rebelde. Aksyon Hotline. Kag Operation Sumpideya naging successful naman. Kapinto nga sa milyon ka pesos nga balor sang shabu na recover. Aksyon Hotline. Update man sa itong nagapalagyo nga duwa ka mga minor dira sa sa SDC. Anong latest sadto? Ano ang sanksyon na ginpapanaog sa nagabantay dira sa SDC? Aksyon Hotline. Ari pagin isa ka balita ko, parte negosyo gyapon nagpareser kahapon si Mr. Jan Chong. Siling niya sa task force kasanag, may ara sila na baton na nga mareklamo na agin sa BIR kuno dire sa Region 12 sang BIR supog na gid kuno. Aksyon Hotline. Aber inatanan ang aton sinitalakayon diri lamang sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline sa nasiling na naton ang ino mga ginpadala nga mga mensahe, ang ino ginpadala nga magkomento, reaksyon, kag opinyon, padayon lang ina nga i-send sa aton comment section dira sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, hindi gani sa YouTube. No, mga mensahe nyo karon sa text hotline sa mga pamangkot ara sa 0963-7570874. Again ang aton sa nga text hotline sa gusto naman mag-connect sa Aksyon Radio Bacolod 0963-757-0874. Dugang mga detalye sa atong talakayan karon nga aga sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider
kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19... Morning.
God bless always everyone in the number 1 AM radio station, Aksyon Radio Bacolod. Ron Corgos. Good morning, Aksonart. Good morning, Bacolod and Negros Occidental. Greetings to Corgos family of La Carlota City and Katoliko family of Barangay 23, Bacolod City. Pagtamyaw, halin sa Fort Mac, Canada. Good morning sa inyo da, sa mga taga-Canada. Araman si Elizabeth Malagagamala, Franco Villanueva Osorio. Araman si Elma Losok Polidario. Tita Elma, good morning. Patay lang sa Sumalinog and Luzada family. Gamonitor sila sa Barangay Singkang, Bacolod City. Richard Grandea, good morning. Raymar Hicano Haliasgo. Good morning. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, Lakas Tiliana. Ayos. Pamilya Lasgo Hicano Salvatierra Robles Cabalpin kag Tapayan family. Aksyon Hotline. Virginia Pasya, good morning. Have a nice day. Salamat. Mary Joy Camero, Lito Dayap, Angelo Anlap. Ay, good morning dira sa imo. Garth Maravilla Cacnio, parinti ni mga anlap no sa aton misis. Kay Bro Leo Talaban, no dira sa Isabela, how are you? Good morning. Rakni Malinaw, Guillermo Clarito, Aksonart Leo Kutamyaw sa katribo ko sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra, sa pamilya Saludares, Gavituya, Sumalde, Katigi, Mogar, Rojo, Clarito, madamo ginga salamat. Guillermo Clarito, gamonitor. Salamat Lipong, paring Chupoy, magbanwa, good morning man. Gamonitor siya karon nga aga, no? Retired Major Paterno Turalba, monitor siya, sir, mayong morning. Lina Ilovera, ara man sila, upod sila ni Toto, amigo ko, classmate Panoy, Renato Torres. Aksyon Hotline. Sa kandonin siya iya monitor, no? Paring classmate ko, Renato Panoy Ilovera. Ronnie Granada, good morning. Watching sa Houston, Texas, USA. Pa-shout out sa wife ko dira sa Minalbagan. Indiani siya o Nadiani siya. Granada, thank you and stay safe. Utay Benedicto sa Victorina Heights, Mansilingan. Thank you. Sige, pangapita si Nini Guillermo Clarito. Sige pare, salamat gid. Ropi Libran, good morning man. Jo Marie Formentera, Huma Lumina. Bia Jonathan, Sia Fritz Torres. Ex-la ni sa Sia. O sige, Valencia Kenneth Idol, morning si imo. Alex Montesa, sir, good morning. Haraman, kamonitor, karon nga aga. Mary Jane Havillana, Vergi Olpinda from Celine Homes. Good morning, Ligay Villares at Chivar, may agaman. Aksyon Hotline. Vladimir Burgos Lopez, Dennis Richard Tibor Roma, thank you very much for supporting Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ariho sa iluhan ko lang very quickly because paiway ko anay kung malabutan ko karon balikan ko ning iban nga local news ta. Ariho kay iniya umpisa ni sa pag talakay ta sini nga issue. In fact, may mga nabaton kita ginman nga mga report kag reklamo against sa Bureau of Internal Revenue. Attention ha. Sorry to say, pero puwera sa mga maayong nga mga empleyado sa BIR. May ara gid sang issue gihapon nga nagapalibot sa pila ka mga opisyal, mga empleyado kapin pagid may mga posisyon sa Bureau of Internal Revenue. Now, ako ya personally gusto naton ini nga mapauntat na because ang expectation sa tanan right after nga nagpungko si Presidente Rodrigo Duterte magluwas sa illegal nga droga nga mo ni ang iyagid sadto ginpromesa ginambal sa mga Pinoy nga sulbaron niya within 6 months ang uli sininga mapalawig ta kay ang illegal nga droga bag-o ko lang diskubrihan hindi gijagali dali mapukan. In fact, hasta subong grabe gyapon ang illegal nga droga. Aksyon Hotline. Iti kagapon na ganing pidaya nagpatigayon sa operation almost 500,000 ang na-recover nila. Now ari sa issue sang graft and
corruption. I am not saying that the BIR is already vindicted or ginambal naton nga may amon ang galuntada. Pero, ari, mayara sa nabaton nga reklamo o kung reklamo nga ginpadangat sa Office of the President. In fact, nakabaton ang grupo sang Task Force Kasanag, ginpadalaan sang kopya sini against sa pila ka mga opisyal sang BIR Region 12. Aksyon Hotline. Ti ang Bureau of Internal Revenue. Ang ila sining national nga head, ang tagpamuno sa BIR subong awarded siya actually. Ginkilala sa Malacanang sang iya sini maayo nga performance. Bangod na labot nila ang target. Ang gusto bala nila nga labuton nga koleksyon para sa 2020. Apisar sa pandemic, grabe ang koleksyon sa BIR, ginpalakpakan sa palasyo. Ginatagan award ang ila sinitag pamuno. Now, ari ang problema. Attention taga BIR, because ang amon diri sa Aksyon Radio Bacolod, ang editorial policy, kung may reklamo against sa isa ka persona, kag may mga complaint against sa isa ka persona, kapin pagid, kung ikaw empleyado sang gobyerno, you will be given a chance to explain your side. Kuhaan ko gid ni sila, sang side Manila ang taga BIR, pero ari ho, ano ka matuod ni ang mga reklamo? Gadaw puwerte na gid kasupog kamo diya sa Region 12 sa inyo sining mga transaksyon. Aksyon Hotline. Hindi man ko accountant, hindi ko ya gani kintindi sa flow sina mga transaksyon da. Grabe ko no mo. May nag-explicar sa akon initially siling ya sir, ang pagtrabaho sa mga BIR examiner, kinanglanon nila na mga LOA and other terms to. Kasi hindi ko ka-intindi sina. Ano na ang mga LOA? Now, next week, kay itutukan tani. Pero ari, inisyal, i-inisyal ko ni sa inyo para maintindihan nyo because do hindi nagid magwanta gali ang mga style kag ang bulok na sistema na ginahimo ninyo. Iniya based sa akon, inisyal nga nabatian kag inisyal nga inisplikar sa akon based sa sining complaint. Now, si Mr. Jansong initially nakaistorya naman kami. Aksyon Hotline. Ano ka matuod ni? Nga daw gabunan pa kamo do aswang nagid kamo iya kunoda? Pagtransaksyon, ang gwa niya extortionist, hindi kay mga kolektor sang gobyerno ta para sa taxes o konbuwis. Aksyon Hotline. Ako yung nagakontra sa tao nga nagamanggaranon na. May pariente o kung kilala kami nga nagamanggaranon, ginapalakpakan ko na. Gakalipay ko because ti mayo na indikasyon nga nagmayuhan siya. Pero kung ina nga mga tao nangin part ka sa hindi husto nga paghimo kag pagtipon sang kwarta, nga gingamit mo yung poder mo da, mao mo ni sila dali mapamatud-an ni President Digong ni, ambot lang gid sa inyo. Aksyon Hotline. No? Ang aton lang man diri may proseso kita. Hindi man kita luyag nga balon naton nga amo naging na sila da. Pero ano ni man, nga daw hindi naging magwanta kunong style nyo da. Damo naging mga reklamo diho nga nagadangat kag even the task force kasanag nakabaton sini. Daw isirye naton ini para at least maintindihan sang tao. Iban nga man negosyantin kuno do suki na mo. Kinabulos-bulusan sa mga BIR examiner. Ya ikaw naman to dason ho. Kadumayo to siya iya kuno. Online sa hotline. Online sa hotline. Reserve kong iban ko nga magkomentaryo kay ari sa aton nga linya si Mr. John Chong, may kopya siya kag in fact may mga allegation nga ang ining nabato niya kopya dito kuno na stipulate gid ang reklamo sini sino mga complainant sini man. Mr. John Chong ang national founder sang Task Force Kasanag joining us over the phone, sir. Good morning sa imo. Kumusta ka na? Good morning, sir. No? Okay lang, sir. No? Kag maraming salamat no? Sa imo, sir, nga timpo. Ma-relate nato nili, ma-relate nato sa information sa publiko regarding the complaint, no? Representing businessman in Bacolod City, si Mr. Anthony Plaza, no?
Gina-complain sir, nakaabot na ni sir sa Office of the President, no, pagi sa complaint center sa 888, no? Okay. Regarding sa isa RGO officer sa Region 6, BIR, des Bacolod ni sir. Si Mr. Supratis Regala, no? Base Region 12, kino Region 12 na di Sir John ang drisaton? Di posible, no? Region 12, no? Okay. Basta RGO, ang nasulat rin. Address kaya sir, allegation, complaint, no? Nga ginpangayuan gitsaya directly, no? Sa iya ding ginabata na itong complaint. Ginpangayuan siya ni Mr. Socrates Regala, no? Nga kung hindi niya mahatag ang amount, hindi ma-release ang iyang request sa BIR, no? So yun niya, patarapan na niya corruption, no? So aristato ng kopyas ng iyang complaint sa President. Kahapon nag-communicate ako sa kay PCC Commissioner Tubilika kag ginaulat sa ining inaulat sa ining complaint para ma-follow up naton sir kag mapadalman, no, mapadalman naton ang investigation. Okay. Kung matuod ini, no, wala na kita gambal nga sala na gini, pero kung matuod ini nga mga allegation daw ka tama ni sir ka insulto, no, sapat sa aton administration kay despite sang panawagan sa presidente nga stop corruption, manahog na si presidente next year dawara gyapon, no, daw wala na adlok abi, no, gina-consider kung tuod ning allegation. Actually mato nga wala na adlok gyapon ning mga RDO officers sang BIR, no. Ang lang sir, nga may complaint sila but we are not saying nga indeed ini sila guilty na because we are not the proper court to declare them. Pero ari lang, mareklamo sa inyo, taga-BIR, sabtan nyo ni Abi, okay, may ari, kopya na yan si Mr. Janchong. Pero sa personally, may plano ka mag-istorya ni sa sining complainant, and then, padaluman ini, paagidra sa mga lawyers maninyo sa task force kasanag, para nga, at least, once and for all, mapadasig ang link, pakadto dito kay President Tigong, basi mahutik mo to, kag iban nga ma-connection mo to sa Malacanang, para mapadasig ni, kay pasing iba na bila, dali naman ang panaog si President Tigong na, bay na, hindi nakakuan sa ato na ariman tali yapon siya sino Presidente. Eksakto ka sir, Art, no? Ginapanawagan ako pagi sa imong programa, no? Ginapanawagan natin kung sino padira, no? Ang may complaint against sa mga VIR officials. Pwede gid, no? Open gid nga ipadala ang inyong complaint para maisa natin formal, no, ay follow up dito sa Office of the President kag may schedule na kita sir, may istorya kay Commissioner Bilica para mapadalon-daluman ining complaint, no, ini sa mga businessman diri sa Bacolod nga according sa iya based to allegation sir nga iya ginasulat sa presidente nga personal siya ginpangayuan diyan ang Oy, alas 8:49 na. Ti aton ginabasihan tay ni reklamo malang nimo. Hindi man ni maglawlahog, hindi sino kay imo yabi nga tulutunto nga magtiaw-tiaw kaya mapadala ka to communication reklamo sa president. Nga way hindi matuod kundi mabalikan ka na karon iya. O sige. So bali subong saan mo nabaton ni sir ining mga documents ni ining information? Yes sir, so far kahapon lang ni sir, no? Kahapon sa hapon, no? Kaga napitsakan ini February 24 pa, no? 2021, no? Okay. Kaga na-forward, so far na-forward na ni sa Office of the President, no? Na-receive na gani sa 888, no? Pero akong di punto nga kung may ara pa reklamo kay kapapi ko, hindi lang ni isa siguro, Sir Art, no? Okay. May ara pa ni guro masunod nga reklamo kag ang ato na ni puwent maimbestigaran pa man no. Wala na tagambar nga guilty na ni sila pero kung kita ya maglantaw sa complaint do ka do ka legitimate kinang iya complaint kasi personal niya niya gipirmahan kag hindi man ni guro siya magpirma kag magpadala ngalan niya di kung para sa iya laog-laog ni, no. Okay. Pero ang aton di punto sir nga dapat mauntat na ni kay ti affected din ng aton nga gobyerno especially na panawagan sa presidente pauntat ko na korupsyon pero daw kaisog yapon sa ila, no, kung matuod ini nga complaint sa Art. Pero first time ini sa task force kasanag nga nag-experience ka mo nga may reklamo nagdangop sa inyo da kay kabalo ka bisan ikaw negosyante kung way ka sang connection dito sa Malacanang direkta nga mareklamuhan to kung kaisa daw hindi masapakan no daw kag daw mabudlayan ka unless kung
may kilala ka to personal siguro sa national. Why pa ka mo ka-encounter nga nagpalapit na sir nga katulad sini nga problema? So pa may ara naman sir, no? Siguro mga past year, no, may mga ginatubang kita do anggit-anggit. Sini ka gina-aksyonan man dayon na Sir Art, no? May mga aksyon dayon nga ginahimo ang aton. Pero hindi katulad sini nga ngwa sina ginagamit siyang kung basahon no, kung pamatian tag statement mo nga ginagamit siyang BIR ang ilas ni poder agod nga obligahon ng tao to kag himuon kun anong luyag nila pamahog man dira kun ano posible sa nga mo ning hindi na magwantas ang negosyante nga ginmention mo nga nagreklamo sa 888. Yes sir, no, amo gina sir, no, amo gina eksakto nang imo no nga kung kita magalantaw sini buto lapit-lapit sa extortion ini sir, no. Kung hindi mo mahatag personal under the table ka lang term mo. Hindi magsiling under the table ti dalong lamisa actually amo na siya guro amo na siya ang pagtawag no ang donaandan tablang nga pagtawag pero actually na nga matransaksyon kung matuod giman hindi niya maayo. Hindi sir ikanti ilang taon ta sir ang BIR amo na ang kapartner sa aton government sa progress mo no pedra ginakuha ang tanan nga mga progreso sa aton nga pagdevelop sa pondo ara ang pondo kay kiti kolektor sila mo una mo ni ang nakatabo siguro padalman gini nato no kadti amo na gani nga nagatag ngayo iko schedule kay Commissioner Bilica para matutukan ini sir no ining concern sang Bacolod kay sir ari lang ayoon ko sa imo by Sir John mayo ko sa imo pwede mo kita mabuligan facilitate nga by Monday maka-istorya kita kung maka-interview ko live kay Sir Bilica para ako mismo mabatian ko siyang commitment. Yes sir, i-tag ko sa imo sir no ang number niya. Yes sir, thank you. Personal mo siya na may istorya. Sige sir, by Monday sir. Kay kung hindi pa naton makontak ni siya may personal number man kundi either Attorney Salvador Panilo, si Attorney Harry Roque, Secretary Harry Roque para nga at least kung hindi man ni direkta kay tiway man kita connection sa Malacanang line si imo yang agwa sulod ka to. Why pag gani kuya Katilaw sulod sa Malacanang tuod lang sa Congress ya sa Senate kag sa kwan dito sa House of Representatives nakasulod lang ko pero agi malang to ya. Ini sir personal nato ni nga i-submit may Tuesday sa iya personal no. Okay. May Tuesday ara ko sa Malacanang kag personal kong istoryahan si Sir Greco, Commissioner Greco kag iatag ko sa personal no makaistorya ka mo para makahatag mo sa may tani kun sa Monday kay para ma-sustain nato ni Bla mabala mo sa sir may kilala kami itong media sa Bacolod, may interview sa imo kag para nga makuha ta mismo dire sa Aksyon Radio ang commitment niya kag ina-initiative sang task force kasanag man. Yes sir. Pwede gid. Sige. So Sir Jandra lang tanay kutob kay ini padalman ko next week tutukan ko ni kag mangin series ni sang aton talakayan di. And we are also challenging those na mention nga mga ngalan dira sa BIR. Hoy, matamat ang kamo kay kuan gimanamon kamo side mo. Before kami maghimo sa amon sining nga pag mga komentaryo dire, iplastar ta ini sa insakto nga perspektibo so that nga matagan mga mo chance to explain basi kon para man sila explanation sina. No, anyway, Sir John, thank you gid sa information and please damo na gid utang ko sa imo. Sige lang sir, wala problema basta sige lang gyapon ang aton nga aton nga pag-alagad sa tao no. Ini commitment nga aton Sir Art mo. Sige. On that note, Sir John, keep us posted whatever development. Salamat gid. Good morning. Thank you very much sir. Thank you very much. Aksyon Hotline. Now, ini umpisa pa lang ni kun sa basketball, warm up pa lang ini. Now, attention sa taga Bureau of Internal Revenue. Diri sa Region 12, do kay namuno na ginman to, ginlawag ni Mr. John Chong ang mga names, pero ang aton lang diri amo ni. Sa ginatinguan sang gobyerno, under Duterte administration, nga kung tani madula ang issue sang corruption, nagaka-suspend gani ang mga elected officials
Ang mga barangay kapitan, pila ba lang na-suspended, bangod nga hindi amo ang mga beneficiary, may mga complaints sila because of the SAP. Ha? May mga nagaka-suspend gani, bangod nga ti, gamay nga kantidad, pero ay magkanto sa pigado nga beneficiaryo. Now, ang BIR, ang ila papel, sini, dako man para sa pungsod Pilipinas because sila ini ang tax collector. Sila ini ang nagahimo sang assessment sa buwis nga dapat balayran sang negosyante. May mga negosyante sang una nga ginareklamo, nga mga negosyante sang una nga ginaligar, wala nagabayad sang husto sang ila sini buwis sa gobyerno. Ha? Kay ini nga mga negosyante kung kaisa, siguro hindi untouchable man, hindi sila maobligar sang BIR nga masukot. No? Tido ato siya nga problema or ato siya sing una madugay na nga problema dira nga mga tax evasion, waay ba nagabayad husto nga buwis. Ambot kon ina nagakatabo pasubong. Pero ari yahu according kay Mr. Johnson, hindi ko masawan diri. Kay kon matuod ini nga ining ginhimo sa taga-BIR nga nagatransaksyon na gidiya. In fact, pagkabalo ko sini may ginpamangkutan ko, ginpangtawgan ko bala nga at least may ideya sini nga party sa BIR. Sini nga hindi lang na. Actually, sini nga may kilala ko da. Sa uli, masaka na da si imo kag magreklamo man. Kay may ara pagidagani nga purti katanda kuno nga mga BIR. Mutuod ni, taga-BIR, abi, magambal mga muda para once and for all maklaro nyo kag malimpyuhan ang ngalan niyo bangod sa sining mga issues na naman no nga ini mga bag-o naman sa mga ginahaboy sa inyo nga reklamo da. Dami sinitani kung si President Digong gin maistoryata no para mabalaan ni Presidente Digong bala. Mr. President, basi may mga tao di si President Digong nga ari di abi palabot yun ito. O ngayon na makalabot sa mismo kay President Digong, mambal siya op na no na, gano'n na mo na reklamo da, Ario, ang sadya sini kung hinali gani ipanglawag ni President Digong ang ngalan niyo sa national television, sa iya sini mga press conference, ha? Kaginali may mga maibidensya, makita ang Presidente ba ho, naluoy man ko sa inyo, promatyagan ko, ini siguro, way labot nga dulaan kamo trabaho da magkalapriso gi kamo Aksyon Hotline. Inaya kon matuod ning aligasyon sa inyo. That is why sa taga BIR nano ni man nga ginareklamo kamo da. O inisupton naton kag ari isa-isahon tani ang mga kwanda bala ang mga ginahimo ano paano ina ang papel sa BIR ano gidapat ang ila sining himuon sa mga negosyante. Mayo pa ni gani ang mga magagmay actually nga mga negosyo bisan amo ni nga pandemic kaobligar bayad sa BIR, kaobligar bayad processing ilang mga permits, agud magbayad buhis, agud mangin legitimate ang negosyo. Aksyon Hotline. Pero kung tuod nga may mga negosyante kamoy ang ginabiktima nga amo naman nami gid ang pagbaton sang kwarta paagi sa amo ni nga pamagi. Kaya hindi husto, ay pakatulog mga mo sina. Grabe, no? Pero iniumpisa pa lang. Hopefully, sa sunod nga semana, may mga follow-up, ini nga balita, diri sa Aksyon Hotline, itutukan ko ni because ini hindi lahog-lahog, kag kung hinali kadalag ko nga amount nga kwarta ang involved diri, sa sining reklamo, ini amuning tsimpo ako kita nyo hindi kita pintas sa kanginan magala ka pang baknot sang tao kang hala ka pang waswas sa mga tao mga bisan elected officials because we respect them and their families. Pero kung ang inyo ginahimo hindi husto, ang inyo trabaho ya tinunto dira kita mag-igway waya personalay kundi ang trabaho nyo lang nga ginatagan kamo sang function nga tani mangin matinlo kamo dira nga mga empleyado sang gobyerno ang ginasaligan ginaekspektar nga makabulig
Kag may dako nga kontribusyon sa nasyon ta. Pero kung gingamit nyo na ganing posisyon nyo para makamani kamuda, ambot lang daw. Believe you me, hindi nyo ko pagtudlo nga basi kung pakawian ta kamo. Aksyon Hotline. Ang amon malandrin di blausto, kamo na ni kapigaduhon subong ang tao, ari kita sa pandemic, ang tao ginaipit naton sa tanan nga mga regulation, ang tao subong halos ang iban di niya kakaon 3 ka beses sa kadlaw. Kamo inyo kung matuod ng reklamo kontra sa inyo. Kinatransaksyon niya kag minilyon ang ginaganar nyo dati. Insakto bala na. Aksyon Hotline. Abi, kung kamo insakto bala ni nga may amoni sila iya kag tingala ko, anong kinasaligan si nila? No? Kung matuod ng mga reklamo sa inyo, anong kinasaligan nyo da? O nga ginahimo nyo ni because may mga nagapasalig sa inyo, sige yan da, kayo okay lang na iya. Untouchable kita, di mo na. Aksyon Hotline. Sige lang, kay ini amat-amaton tani presentar. Pero nga aton lang mo ni. Ang challenge ta sa taga-BIR, bangod kay tinaglabot na ginreklamo na kamo sa 888 sa 4 ka 8 bala sa Office of the President. Ginapanglawa ganin ni President Tigong sa SAP. To remember Aksyon Nilmar? Itong sa SAP, mga kapitan ganin, panglawag yung ngalan to. Yamo niyo, ginpang suspend sila kay may hinali gani. Ay nakulbaan ko, blakang nakaluyan ko sa inyo. Kung hinali, gaibasahon kaglawagon ni President Digong ang mga ngalan nyo sa mga TV appearances niya, daw kag mga ulat ng bayan nito sa Malacanang, kalamay nyo gidaw. Aksyon Hotline. Kabay patutukan seryoso ini kag iplastar sang gobyerno nasyonal kung sino man ang makabulig sini unless kabasi may ginasaligan man sila nga ara man mismo sa sulod sa Malacanang kung amo na matabo nga kung matuod ning aligasyon kag daw hindi malang ni sila matandog nada amo nang ginatawag naton nga why pulos gali ang panindugan sang gobyerno company against graft and corruption kung mag-amo sini. Aksyon Hotline. Mangawat ang tao nga pigado sa bugas, prisuhon gani mo. Mangawat ang tao bangod ginagutom, prisuhon sa linibo. Pero ti ko mag-amo niya gali nga minilyon yang mga involved nga magkwarta, nga do untouchable sila. Unfair na iya O pati ka, unfair na iya. Tukbudlay mo na guro, may pagalima ngawat ka minilyon kung anak trabaho sa gobyerno, sang sa awat ka sininti mo, sa kumadakpan sa pulis, basi mabastrukan ka pa. Aksyon Hotline. Pero dalang ko anay kutob no? Dalang tanay kutob, sugpunan ko ni next week, kay may mga gusto kita pamangkutan pa, may mga gusto naton nga kuhaan man sang ila sining eksperyensya, no? Kay ti ini kausa sa mga negosyante man why kita gambal kung may ara pagin man sa mag-complaint diri pero tilawan tani abi ini challenge ni kung maka-interview kita pagi kay Sir John Chong kay binod nga mga tinuig Aksyon Hotline. tisalig kumpiyansa kamo da basi bala kamo ang ibalunon ni President Tigong singa total ay magugana magpapili da susunod pang maging President liwat ang bata ba ni Presidente Tigong subong, damo gaduso nga magpapili man presidente. Aksyon Hotline. Tinali bata ya gani ko ninalian abe. At sige-sige gapon nambot sa inyo. Aksyon Hotline. Neni Jean Gatso Kabato, good morning. Si Valjo Iboy Chiquita. Ang sunod, good morning, tago lang liog name ko. Ay sus, nabasa ko na. Ay gali. At hindi ko lang ni Guro. Sige. No? Kinalawag ko unang alan mo sige lang, i-reserve ko na rin chat mo kay i-check nato ni Mary Jane Habiliana, good morning. Party on, siling ni Alex Montes. Okay salamat gina. May kasugpon pa na. Kung sa mga kwan pa, kung sa mga basketball, warm up pa lang ini. Aksyon Hotline. May kasugpon pa. Okay? So after sa rollout sa vaccine, may gimagkunahan, nagligad nga o kapon, kumusta mga barangay kapitan sa Bacolod? Nagtulotaway, nangin madasi, nangin man,
Kumusta ang ginahimo ni Subong nga mga registration? Damo na gin man nagpa-register. Aksyon Hotline. Paring Raymond Alarcon Sagal Jr., good morning, happy listening. Salamat for supporting Aksyon Radio Bacolod. No, paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Aksyon Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sagsay anong ang kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo
Isang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo. Standard time, alas 9:19. This time check. Aksyon Hotline! Pabalik diri sa aton sini nga pagpangalagad, grabing chimpo todo ginahunos lang no, ginaalas lang karon nga aga pa karonan ko lang ni mga update ano sa barangay vaccination registration kung balag kumusta bangod sang kahapon nga adlaw nga activities nano ang natabo sini no, may effect gid man o na may epekto gid man, damo na gid man ang nagpalayag sa ilang interes nga mag-partisipar na no, nga mapalista ang ilang siningangalan para sa natalana nga vaccination program sang city. Aksyon Hotline! Kay Nilda Siguan, si Opilia Galero RC, good morning. No, salamat sa pag-monitor karon nga aga. Si Dennis Marie Araman, salamat gid Dennis Marie sa imo sining tiempo no. Ang iba nga mga mensahe, nga gawon ko lang ni si Ram Jason Buebos. Ginubatan albay sa monitorya bukalayo. May nga sunod kabay may lawas nga sa imo. Si Gart Maravilla Kaknyo. Sala ang nakuan mo, tumpok mo sir. Kabay pa nga mayong laway ko no. Lawas ko niya. Sige, good morning si imo da. Merlinda Robilisa, no? Salamat man. Sir, good morning. Ang titulo ko sa balayas, to subong wala ko pa makuha, 2 years na wala pa. Salamat sir sa pagbasa mo. Sa akon minsay, ay, din iningi mo nga titulo, nga way mo pa makuha. Aksyon Hotline! Sa Biscom, Binalbagan, Vladimir Burgos Lopez. Oy, good morning man gali may nga agaman sa kay paring Jeremy Basti Girhin, no? Amo man kay paring Tuto Mayang, no? Nagamonitor ara man sin manang Helen Bakawko. Ya, good morning, kumusta? Okay lang. Musta ang hipon sa San Enrique? Why na mo kita na Helen to sa San Enrique ya Don Elmar? Why na gid? Ate sige. Bisan di ka mo kakita ay kun importante mapadala nilang kaginamos to ka Greensill, di ba? Tutulan naman balay mo. Tutulan niya. Titulungin na lang ito na nahihilin. Aksyon Hotline! Ara isa na nahihilin sa may kuan sa may San Enrique, skilid baybay ya do no? Lapit sila sa baybay. Kung lapit ka sa baybay, kuan man damo yung pakinhason guro. Na nahihilin, kumusta ka na? Aksyon Hotline! Baljo Iboy Chiquita. Tago, amo ni siya galikina, nabasa ko na ni. Sorry gid kay naga-pop up bigulpiada ang iban nga mensahe ni sorry gid kay pag magbasa kita bala no, pagbasa mo hindi kani man ano ma-pop up naman ang mga masunod nga inapadala nga mga mensahe ano pagkakadula ang iba no. Aksyon Hotline! Ma'am Vanessa Mayo dira iya sa
bahin sang Minnesota, USA. Good morning. Thank you man for listening. Aksyon Hotline. Aling may nako tiyempo sugpunad tani ang aton pagpangalagad no sa pila ka mga edisyon sa aton program. Sunod nga semana may mga kasugpon ini ang aton gintalakay karon nga aga. Pero antes ko magtakop, gina-remind na lang kamo sa magka-aksyon taari na lang ho. Pabakod kamo sa immune system nyo. Balita karon sa Aksyon BBB program. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!